Nakatalana naman nga mag-deploy ang Philippine National Police sang Masobra 100,000 ka mga personnel kadungan ina sa ginalauman nga pagdagsa sa mga tao sa peak sang holiday season. Sina kay Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Tuyo sini nga mabantayan ang mga terminal, transport hub, kagiban pa nga mga lugar nga ginalauman nga kadtuan sa mga tawo. Tuyo man sini nga mabantayan ang seguridad kag siguraduhon nga sa maayo nga sitwasyon ang mga magabiyahe sa ila pagpauli sa ila tagsa ka mga probinsya sining tion sang Paskwa. Suno pa kay Nartates ang ila deployment nakabase sa subong nga sitwasyon sang komunidad kag nagkalain-lain nga bahin nga lugar diri sa Pilipinas. Ginpasiguro man ni Nartates nga ang mga kapulisan nakabantay kag handa nga magresponde hindi lamang sa mga terminal kag mga karsada kundi pati man sa mga business kag residential areas nga ibilin sang publiko sa tiempo nga ini. Nagapanawagan naman ang National Police sa publiko nga makig-angot agod o kung makig-coordinate agod nga mapabilin ang kaayuhan kag seguridad sa tiempo nga ini paagi sa pagpatuman sang safety measures.